Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nigadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong bataan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga eskwelahan sa Bacolod, masaka o preparasyon sa pagbukas ng klase sa Lunes. Nuneko, ginpanginwala ang nagalapta nga mga post sa social media nga malabutan isa ka bulan ng power outage sa Northern Negros. Masobra sa 6 pesos nga saka sa presyo sa kada kilo sa LPG, ginpatuman subong nga adlaw. 40 ka mga commercial establishments posible ipasira pangud wala sang permit. Kag sa good vibes, kada bangga sa sining lugar, may puno sang marang sa tripping ni Roming. Kag mga baganihan sa panahon sa kalamidad, kinalahon sa baganan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Hana ang nagakusog samtang nagapalapit sa Pilipinas. As of 10 a.m., ang bagyo nga Hana ang yara sa 785 kilometers east sa northeast sang Itbayat, Batanes. May kabaskugon ini nga 120 kilometers per hour kag pagmadlos nga 150 kilometers per hour. Wala pa sa gihapon sa lugar nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa subong. Si Hana ang posible nga hindi magdala sang ulan sa Pilipinas, pero ang southwest monsoon o kun hangin habagat amo ang ginapabaskog sa bagyo nga Hana nga amo ang nagadala sang monsoon rains sa western portion sang Luzon sa masanod nga 3 ka adlaw. May gale warning sa baybayon sang Luzon kag Visayas. Posible sa gihapon ang pagbunok sang ulan sa western Visayas nga nagalakip sang Negros Occidental tubtub sa Domingo nga adlaw. Si Hana ang gina-forecast sa pag-asa nga mangin malayo sa kadutaan kag posible man gani nga magbiya na sa PAR sa Domingo nga adlaw. Ang pag-enhance ang hangin habagat amo ang mga rason sa posible nga pag-ulan sa western Visayas. Sa number 9, masupog dredging kag pumping operation pati gayunon sa DPWH ug City Engineers Office sa mga masapa nga masami nag-aawas kunting ululan. May 6 ka mga sapa sa Bacolod ang nabutang sa critical level tuga sa mabunok ka pag-ulan sa nagligad nga inadlaw. Kabangdanan nga may 33 mantanan ka mga barangay ang naapektuhan sa pagbaha. Sa pagsinapol ni Mayor Albi Benitez upod sa DPWH ug City Engineers Office, nakasugtan ang pagpatuman sa masupog nga dredging operation sa mga sapa pati na ang pag-pump out sa tubig baha sa mga flood-prone areas ng syudad. Ginsinigman ni DPWH District Engineer Abraham Villarreal nga ilaman ginatingwaan nga matapos gilayon ang nagapadayon nga mga road and drainage project, ilabi na nga magasugod na ang klase sa marason nga semana. Natalana man nga ipakayo sa DPWH ang natipag nga porsyon sang esplanade sa barangay Sumag sa Bacolod City. Yes, nagbigay po kami ng listahan kay Mayor ng mga rivers and creeks na yan na dapat unahin because we find it already heavy with siltation. Mm-hmm. So one of those is ito nga Banago Creek, Bagsungay, Mandalagan, itong Tangog Creek, no? Pahanukoy Creek. So just to name a few. Kailan po ito mag-commence? So at present we are still in the stage of researching for the cost of this additional equipment needed, and then of course yung funding ito has to pass. Sa number 8, masobra sa 6 pesos ang ginsaka sa presyo sang kada kilo sang LPG subong nga adlaw. Sa announcement sang Petroleum Company subong nga adlaw, may masobra sa 6 pesos ang saka sa kada kilo sang liquefied petroleum gas o kon LPG sumugod subong nga adlaw. Ang Phoenix LPG may 6.65 pesos nga saka sa kada kilo sang LPG kag 3.70 naman ang saka sa kada litro sang Auto LPG. Ang sulay naman 6.64 ang saka sa kada kilo sang LPG kag ang Petron Gasol naman nagsaka sang 6.65 ang kilo kag 3.70 naman ang kada kilo sang Auto LPG.
Nagakahulugan ini nga masobra sa 70 pesos ang saka sa bilis ang kada 11 kilogram nga LPG nga amo ang masami nga ginagamit sa pamalay. Sa number 7, Bacolod City mera sa 64 tanan ka mga kaso ng leptospirosis humalin Enero tubtub August 19 kuni panggid sa nagligad nga tuig nagsaka ini sang 205%. Sa datos sa release sa Department of Health, 64 ang suspected cases, 11 ang suspected deaths sa Bacolod. Sa 2022 nga datos sa syudad, 21 ang suspected cases, 5 naman ang suspected deaths. Ang Negros Occidental, suspected leptospirosis cases naman nagnubo sa 8%. 103 ka suspected cases kina-record sa 2022. Karon 95 ang recorded cases kag 11 naman ang suspected deaths. Sa Western Visayas, ang kaso sa suspected leptospirosis cases yara sa 408, nagsaka inisang 70%. 39 naman ang kadamuon sang napatay. Ang Iloilo City may pinakamataas nga saka sa leptospirosis cases sa rehiyon, 525%. Padayon ang kampanya nga likawan na pag-ubog sa baha. Kung nakaubugid man labi na sa mga lugar nga ginasuspetsuhan nga contaminated, magpalapit sa mga health centers para mahatagan sa prophylaxis. Mangin matinlo man dapat sa palibot, dapat magpatuman sa tikang para makontrol ang rat population. Sa number 6, 1.7 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa Derla Drug Group. Arestado sa City Drug Enforcement Unit o CDEU ang suspect na si Justin Gayoso alias Shakil Tintin, 27 anyos matapos nga makuhaan sa 1.7 million pesos nga balor sang suspected shabu. Sunod sa kay Police Captain Joven Mogato, ang head sang City Drug Enforcement Unit o CDEU na preso sa adtong tuig 2017 ang suspect sa kasuman nga paghupot sang illegal nga droga apang ini ang nahilway sa adtong 2020 matapos maka-avail sang pre-bargaining agreement. Sunod sa pulis, siya ang katapos ang Derla Drug Group. Sunod sa PNP, ginakabig ang suspect nga isa ka high-value individual nga nadakop sa buy-bust operation sa Progreso Village 2, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City, kainas ang kaagahon. Residente man siya mismo sa among nga lugar. Nakuha sa iyang 253 grams ang suspected shabu. Kasuhan siya sa paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 5, naging mataas ang turnout sa filings ng Certificate of Candidacy sa nagligad nga 4 kaadlaw. Kaning COMELEC wala na nagapaabot sa pagdagsa sa last days ng filings ng COC. Sa nagligad nga 4 kaadlaw, may 1,305 nga nag-file sa ilang nga COC para sa pagkapunong barangay sa bilog nga probinsya, lakip ng Bacolod City. May 662 naman ka mga barangay sa Negros Occidental kag Bacolod City. 13,367 naman ang nag-file para sa barangay Kagawad. Sa SK Chairperson, 1,485 ang nag-file sa bilang members ng Sangguniang Kabataan, 8,140. Suno kay Anoria, nagapakita nga madamo sa luyag magpangalagad sa publiko ang mataas nga turnout sa filings ng COC. Tubtod naman 5 sa hapon ang filing sa last day o kon buwas Sabado nga adlaw. Nagapandam naman ang COMELEC sa premature campaigning. Ang mga election officers sunod sa iya ang may order nga mag-monitor sa mga magasupak sini kag sila ang mag-file sang nagakaigo nga kaso batok sa mga madakpan. Hopefully wala dagsa. No. Na reporting sa mga EO kusubong medyo jutay na malangkit except those atong na like mga Valladolid bago do kagapon ito dagdag sa ya instead nga kay nagbaha so subong nga nagdag sa ya kagapon subong do ay dito tawhay naman sila. Sa number 4, 40 ka mga commercial establishments sa Bacolod City ang pasiradaan bangod nga wala sang business permit. May 40 na ka mga commercial establishment na lakip diri ang mga kalan-an, ilimnan, laundry shops kag iban pa ang natalupang dan wala gihapon makasecure sang business permit. Gani ginrecommend na sa Business Permits and Licensing Office
sa City Legal Office ang pagpasira sa ila. Sunod kay BPLO Head Stella Rayos, sa madason nga semana magapadayon ng ilang nga routine inspections sa iban pang mga commercial establishment, ilabi na diri mga boarding houses kag ilimnan nga malapit sa mga buluthuan. Magluwa sa issuance ng notice of violation sa mga negosyo nga wala sang permit, ginausisa man sa katapos ng inspection team ang mga na-issue na nga mga business permit agud mapatud nga wala inigin peke. Gahulata lang kami na actually sa City Legal kaya sila na ang enforcement team sa pag-close kung if ever mag-okay na sila kag amo na pag-close amo na dan pag-action man namon. Sa pag-open ni sang klase ang amo ni subungan focus or gaan namon priorities are like ang mga boarding houses nga syempre kapin pa man nag-open ang classes. So it means nga balik naman ni sila negosyo ang mga boarding house, ang mga room for rent, mga muna. And then ang mga bars and ilimnans nga ara lapit sa area sang mga schools. Sa number 3, nunay ko nagapanginwala sa naganap na karon nga po sa social media nga malabutan sang isa ka bulan antes mabalik ang power supply sa mga apektado nga LGU sa Northern Negros. Gitawag sa Northern Negros Electric Cooperative ang nga irresponsable ang pag-post sa social media nga nagasiling nga mabulanan pa antes mabalik ang power supply sa tatlo ka mga local government units sa Northern Negros. Peke man kuno ang dokumento nga ginapasapasahan nga nagasiling nga malawig pa ang brownout. Gani nagakadapat lang sa official page sang Nuseco sa Facebook magkuha sang impormasyon parte sa update sa brownout tugas ang pag-igo sang kilat sa lightning arrestor sang bakayan 15 MVA substation sa Victoria City. Bangod sini, wala sa kuryente sa Ibi Magalona, Victoria City kag porsyon sang Manapla. Ginatinguan subong sang Nuneco nga mabalik ang power supply sa tatlo ka mga LGU sa buwas nga adlaw. Ini ikaapat na nga adlaw nga wala sang power supply sa sini nga mga lugar. Sa number 2, nagdubo sa 16% ang nag-enroll na learners para sa school year 2023-2024 sa idalom sa DepEd Negros Occidental Division. Base sa pinakaulihing quick count datos sunod kay Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental Division, may masobra sa 294,000 ka mga enrollees para sa school year 2023 to 2024, 16% nga mas manubo kung ipaanggid sa 2022-2023 nga enrollment nga yara sa 337,000. Mahimo nga madamo pa ang wala nakapa-enroll suno kay Arnaiz. Isa pagid sa mahimo rason nga ginalantaw nga nag-apekto man sa enrollment amo ang migration. Samtang halos wala man natigayon ng face-to-face classes sa mga eskwelahan sa idalom sa DepEd Negros Occidental Division bungod sa malain nga panahon, handa na ang tanan sa pagbalik sang klase sa Lunes, Setyembre 4. May 37 ka mga eskwelahan nga ginbaha sang sini nga semana sang magbubu ang ulan bungod sang southwest monsoon. Wala labot sini may mga eskwelahan man nga gingamit pagid bilang evacuation center. Karon na tinluan na ang ini nga mga eskwelahan. Samtang sa bilog nga Western Visayas, nagdangat sa 1.8 million ang nakapa-enroll, humalin elementary tub senior high kag kolehiyo sa pribado kag pampubliko nga buluthuan. Ang enrollment subong based sa quick count, na latest quick count, it's 294,000. Why pa kita ka official nga count gid kay tungod na ang ginahulats na is the first day of attendance sa mga bata. Given na si Pulupandan why pa ka-open. So why pa kita sang first day nila. So hindi pa siya why pa kami sang division-wide na official count. So in terms of enrollment, sir, we did not hit the target, no? Lesser than last year. Less na siya sa last year, do mga 16% less. What could be the factor, sir? Well, ang kultura nga sa dason lang kami. Lawig pa man. Amo nakadamos ang late enrollees ba niya? Hindi man gid siguro, pero most probably may mga migration. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga eskwelahan nga ginhimong evacuation center masako na sa pagpanghanda para sa pagbukas ang klase sa Lunes nga adlaw. Ini matapos madelay ang school opening, tugas ang pagbaha. May report si Nico Delfin.
Nakaon ako mga manok. Nabahaan man for advisor nga si Ulysses Aurelio sang magbunok ang ulan sa nagligad nga inadlaw. Pero kaina nagbalik siya sa pagkayo kag pagpanglimpyo sa mga classroom sa Andres Bonifacio Elementary School 2. Suno kay Relios, may mga classroom man naging baha nga kinahanglan malimpyuhan amo nga iya inigin pasulabi. Ilabi na nga sa Lunes na magabukas ang klase. Yes, dapat dapat mo ara lang mga bata bla pag opening na lang bla sa klase. Ano na lang sila, mga klase na lang. Nakapauli naman ang tanan nga mga nag-evacuate nga pamilya sa eskwelahan, tugas ang pagbaha sa nagligad nga inadlaw. Ang eskwelahan ang masami ginahimo nga evacuation centers ang kaiping nga mga barangay. Yes, very ready gid ang school namo. Maski kung makita mo nga daw kulang, may pila pa kadlaw. Gin-disinfect ang mga rooms, ang mga mga teachers na malang kay may gintagaan man kami mga disinfectant materials. Halos napangkakas naman ang mga dekorasyon sa mga classroom, pero kabahin sa mga ginapaligban sang pamunuan sa eskwelahan ang wala pa makolekta nga basura kag ang ginapaabot nga paggutok sang trapiko sa gwa sang eskwelahan. May nagapadayon man abing nga drainage construction project ang DPWH sa kilid lang sang bulutuan. Expect ko nga madagsa gid no kay so far daw may mga kabataan pa kami nga wala ka pa enroll. May harap pa. So mabaton pa man kamoya. Oo. Taning untat taning ulan siguro. Bata. Basta tagaan kami ni Mayor sang bitaw nga sa kabataan. Usually mag-opening ang classes ginatagaan. May mga may ginapadalaan bala mga traffic giguro no. Upod sa pagpanglimpyo sa mga eskwelahan, nga ginbaha ang katapos ang Bureau of Fire Protection nga nagpatigayon man sang flushing kag cleaning operation. May masobra na sa 65,000 ka mga estudyante sa 70,800 projected enrollment sa elementary ang naka-enroll sa mga pampubliko nga eskwelahan sandig sa record sang DepEd Bacolod Division. 44,123 naman ka mga estudyante ang naka-enroll sa mga public high school sa syudad. Bukas man ang DepEd para magbaton sang late enrollees sa pagbukas ng klase sa Lunes. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag para sa pagpabalo namon yung pang-good vibes sa inyong sininga weekend. Mahilig ka ba magkaon sang marang? Heaven ang iniga lugar para sa imo. Sa kada kanto, may puno ka marang nga, napuno ka mga bunga. Bisan diin lang nga parte sa lugar, sa higad sang dalan manukon sa bukid, may marang. Ang marang, ang mapanimahuan mo kung mag-abot ka diri. Kag ang pinaka-the best sa tanan, libre lang ang marang kung luto na. Kuha ka lang sa mga luto, ibilin lang ang hilaw kay, hindi ang panangabuyan sa mga tag-iya. Ining atong nagawan was sa tripping ni Ruming. Kagang istorya naman sa mga lokal nga baganihan sa tiun sa Kalapidad sa Bacolod City ang atong nasaksihan sa Sunday naman sa isa ka episode sang Baganihan. Barb para sa mga marang lovers, no nga dapat nakilala nga mahiligin sa marang, heaven ka naman kalapit ka itong lugar. Sa balay, may half sa sako in-order. Ay, grabe ka mo! Para lang sa magkaon marang. Among ginapagan-hagan lang ang mga may balatian, gano'n ka basi uric acid. Pero Barb, sa tiyon sa Calamity, meron ito may nagapakibabaw ng mga local heroes nato. Less kita ruming, no? Kahit pa paano, may hara, hindi sa willing nga magwa, kag mag-volunteer sa ilang services. Kagabay pa magdamo pagin sila. Kaaga mo itong mga balita sa Negros Subungad daw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!